Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, sa drama, musika at impormasyon, aksyon na aksyon talaga. Aksyon Radio Philippine Standard Time, alas 7:05. Mayang gabi, kalibutan. Welcome na sa pagpangalagad sa Aksyon Farming Line. PYEZ, Aksyon Radio sa Bacolod. Weather Update. Antes pa naman ang tanan, senaryo na kita sang panahon. May LPA na siplatan sa buong pag-asa ta dugang nga detalye, Sir Gan, Republika sa Provincial Disaster Management Program Division. Sir Gan, maayad nga gabi. Aksyon Bray, mayang gabi kay sa aton mga listeners ng hari ihatag naton lakat sa aton nga timpo sining gabi. Huwebes kita karon November 26 tuig 2020. Ari na, pero daw malabo ini siya mag-isa ka bagyo. Low pressure area ato na mataan. Sa Infanta, Quezon, nagaantad din siya kapin sa 265 kilometers ang kalayon. Kag-ari siya sa 15.0 degrees north, 124.1 degrees east. Ang nasakupan niya ang mga kaprobinsyanan sa Aurora, Quezon, kag Isabela nga magalumon ang kalangitan. May lapta-lapta yung nga pagtupa sa ulan kag pagpanag-uob amo ni epekto sa low pressure area. While ang northeast monsoon naga-apekto dito sa Luzon, no, ang iya nga nasakupan amo ning Kalinga, Apayao, Mountain Province, ang Ifugao sa iban nga bahin sa Cagayan Valley. Dito na yon sa may extreme northern Luzon nga magalumon ang kalangitan, may mahinay o kon manipis lamang ining mga pag-ulan o kon pagtulutaliti. Diri sa Kabikulan, Panaog, diri sa Mimaropa, amo ni Mindoro, Marinduque, Romblon, Palawan, diri man sa aton sa Kabisayan, kag Mindanao, medyo maayo-ayo in tiempo. May pagulugalom ang kalangitan hasta nga magalumon ang kahawaan. May dala lang ini naligwin nga mga pag-ulan o kon pagpanag-uob nga tuga iniya sang easterlies o kon mapaang hangin gikan sa baybayon sa Pasipiko. Ang kasarangan hasta nga may pagmadlo sang huyop sang hangin ara sa Aminhan kag sentral sang Luzon nga halin sa direksyon na Aminhan na silangan nga may kasarangan hasta nga mabalot ang kadagatan. Diri naman sa nabagatnan sang Luzon, maghalin naman iniya sa nasidlangan, pakadto na Aminhan na silangan o kung east to northeast nga may kasarangan lamang kadagatan. Kag diriya sa aton sa Kabisayan, subong man ang Mindanao ara lamang sa mahinay sa may kasarangan. Nga huyop sang hangin magalin nasidlangan pakadto namin na nasidlangan o kung east to northeast nga may makanayas sa kasarangan nga kadagatan. Okay, diri kita sa aton local nga forecast, partikularmente sa aton probinsya, padayon nga maka-enjoy kita may pag-uunggo mga aton kalangitan hasta nga magalumon ng aton kahawaan. Mayo ang aton tiyempo, may naligwin ng ining mga pag-ulan o kung pagpanag-uob aton mabatyagan sa kabugusan sa probinsya sang Negros Occidental, lakip man ang syudad sang Bacolod. Kag ari kita lamang sa mahinay hasta sa may kasarangan lamang nga pagdupoy-dupoy sang hangin. Magahalin sa nasidlangan pakadto namin na nasidlangan o kung east to northeast. Kag nagapabilin ang kondisyon sa aton kadagatan nga mangin makanay hasta sa kasarangan lamang ang pagduludapya sang balod sa aton baybayon sa probinsya. Alas 9:23 karon dugay-dugay ang aton taob 1.2 metro. Ang kadalumon ang hunas magabalos alas 3:48 karon sa Kagahon sa takos ng 0.3 metro ang kanabahon. Kag alas
5:19 nagtunod sa haring adlaw. Magabutlak naman ini siya alas 5:44 buwan sa aga. Ari kita 25 hasta 31 degrees Celsius o kon 77 hasta sa 87.8 degrees Fahrenheit. Amo ni ang lakat sa atong tiempo kabugutan sa atong lakat. Naka-mention ka Sir Gan nga medyo daw malusaw man lang siya nung status niya doon, hindi gid man daw muna. shallow. Hindi siya kuan ang daw way sa gani cyclonic movement. Ang ginabantayan ko ari di southeast ng Mindanao. Ara iya nagapulon-pulon siya. Pero daw ay pa siya kasulod sa par naton. Bati mayo gid may na lang ang malusaw ni siya. Bantayan tani bati ba sa ari na ni sila. Gakadlaw gikubla si mo Sir Gan mas magamo ka na mo. Awagan ito yung bantay nato. Amo ni nagbabantay kita sa dapat malusaw tapos imo buwas ari na nisla. Di joke lang na. Sir Gan, salamat gid. May gabi Sir Gan. May gabi, salamat. Sige sir. Thank you gid sir. Una sa balita, una sa aksyon. Kayo ho, manta sa kay Sir Gani, temprano pa ba? Sige, mga utod na to na, nagapuyo sigad sang baybay si Dalom sang Taytay kilid sang kasubaan kag kabakyasan. Alerto lang 24/7. Dito ang pakta ng panahon mga kaksyon. Anyways, antes pa naman tanan, diri kita na sa aton ganyan pagpangamuyo. Sa gihapon, nagapakig-away kita. Sining hindi makitaan nga virus nga mo si COVID-19 plus anuman nga sa isang balatian, disaster kag iban pa. Orasyo Emperata, batok sa coronavirus. O Diyos nga amon amay, kami nagapalapit sa imo, sa amon kinahanglanon, sa pagpangayo sang imo panabang, batok sa 2019 coronavirus o kon COVID-19, nga nagutas sang kabuhi, kag nagtublag sa kadamuan. Kami nagapangayo sang imo grasya, para sa mga tao nga gintugyanan sa pagtuon sang kinaiya kag ginhalinan sang sini nga virus kag sang balatian nga iya gindala kag sa pagtapna sang iya paglaton sini. Ihatag ang imo pag-ubay sa mga kamot kag ihibalo sa mga dalubhasa sa medisina. Agud ila maalagaran ang masakiton sin may kasangkol kag kaluoy. Subong man ang mga ahensya sang gobyerno kag pribado, agud sila makakita sang bulong kag kasulbaran sang sini nga balatian. Kami nagapangamuyo sa mga nagmasakit. Kabay, ngang ila maayong nalawas, magapanumbalik sa gilayon. Ihatag sa amon ang grasya sa pagpangabudlay para sa kaayuhan sang tanan, kag sa pagbulig sa mga nagakinahanglan. Ginapangayo namon ini sa imo, paagi kay Kristo, imo anak, kag among Ginoo, nga nagakabuhi kag nagahari upod sa imo, sa kaisahan sang Espiritu Santo, Diyos sa tanan nga mga tuig sa pangakatuigan. Amen. Maria, mananabang sa mga Kristiyano, igampo mo kami. San Rafael Arcangel, igampo mo kami. San Roque, igampo mo kami. San Lorenzo Ruiz, igampo mo kami. Amen. Una sa aksyon balita. Una sa aksyon public service. Una sa aksyon komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Aksyon na Philippine Standard Time, 7:14 na. Subong nga adlaw, Webes kita, yari na sa Nobyembre 26, 2020.
Naga-monitor na kamo diri sa The Best AM Provincial Radio Station sa 25th KBP Golden Dove Awards. Ini ang Aksyon Radio Bacolod. Sa balita, sa aksyon. Bukas naman ang aton sa nga Facebook page pagya sa Aksyon, radiobacolod.com.ph nga pwede nyo gid i-click, share, and likes dira mga kaksyon. Paki-share lang ha. Hangyo kita sa aton sa nga mga utod dira. Plus ang aton sa nga web de bisita kamo to kay maka-monitor man makabasa pa. Sa may mga Twitter account dira, i-follow lang kag ang YouTube naton dira bisitahin ninyo. Sa mga texters naton yaring numero 0938225517. Sa mga viewers naton, sa mga watchers naton, bisita lang sa comment section. Kagibutang dira ang 2 to 3 liners lang. Kaya tagan tagina karon sila hustisya sa pagbasa. Aksyon Brian Borden. Aksyon Firing Line. Onboard na, top 9 ang takna sining gabi. Sit back and relax. Upod kag sakay lang sa mga issues kag balitan. Objective, balanced discussion, fearless comments. Aksyon Firing Line. Ano ba lang nagalina gumba nga balita sa aton sining nga pagpangalagad? Pwerte maning naglato luntad didto sa Banwa sang Ibi Magalona kahapon sang hapon. And today, gincheck naton ining pagpangluthang sang isa ka 63 anyos nga manog hilot. Tiniro niyang ang utod sang iya sining nga live-in partner patay. Ang iya sini nga ka-live-in pilason man subong nagapaayo-ayo pa sa hospital. Ang gintunaan, kwarta, mga ka-aksyon. Pwerte gini basta kwarta gani nagakurisong ginang ibang tao kung hilabtan. Ining manog hilot nga suspect, dakop naman ini, senior citizen, ang iya sini ka-live-in partner action hands, 32 anyos. Na priso na gid siya no? And sikat ining manog hilot action hands dira sa Silay, Talisay, Magalona kag Victorias mo nagpahinali gid si tatay galing kay na balang kwarta mo hilabtan nga hindi imo ti way gina pulos no basta hindi imo hindi mo pagamiton Aksyon Firing Line. kag hindi mo pagamiton ng ibang nga tawo nga imo na pro hindi imo Aksyon Firing Line. do kagarot wow. Sa iban nga balita bangod sa ginatawag nga depresyon no problema sa pamilya pero kung ano man ini nga problema amo ang nagtulod sa isa ka 51 anyos nga amay nga ginluthang niya action hands mga kaksyon. Ang iya sini kaugalingon in short naghikog sa syudad sang Cadiz ti patay gido. Pwerte yan no ti kon may problema gani ipadulong sa simbahan kag magpangamuyo no. Kung may problema magistorya sa asawa utod nga masaligan man. Utod, pakaisa, tanan. Ang pamilya mo da, ang imo sining maukod nga abyan. No? Hindi man ang abyan man nga traidor. Mangayo sang advice. Ano dapat ang pagahimuon? Hindi kay mangayo ka advice iya sa pusil nga among itiro mo sa imo kaugalingon. Aksyon Firing Line. Ang iban nga balita, lokal mga ka-aksyon diri sa Bacolod, ti Baldado man ho. Dakpan ining isa ka bukas kutsi man ho nagaisahanon. Linampusan niyang likod sang salakyan sang isa ka persona, kinuot siyang bag, nadakpan, nabawi ang masobra 40,000 nga kwarta. Aksyon Firing Line. Panahon sang pandemya, subong medyo, gutom, no? Di ba, Sir Rene Valiao, sir? Gutom subong Tiyan mo na nga, ang tao subong, bisano na lang ideya, pero kadamo sang lehitimo nga trabaho nga adra gid sa illegal man. Oo, dakpan, ara subong na nimuron sa police station number 7 nga custodial facility ho. Kag good news diri sa Bacolod kay 31 out of 61 barangays ang 31 subong gindeklara na nga COVID-free mga kaksyon. I-sustain taniha. Aksyon Firing Line. Health protocol please amaning tumano naton sa mga mall goers naton, sa mga store owners naton, sa mga manager dira. Please lang, paki-strict lang sa pagsulod sa mga tao sa sulod sang inyo sini nga mga negosyo. Aksyon Firing Line. Kag ang Bacolod subong sa maabot nga Sabado kundi ko magsala, may ara sang swab testing nga pagahimuon batok sa mga food motorcycle deliveries action hands. Ini bala mga food panda, ining mga Grab food o kano pa dira nga mga made in Bacolod pang swab test ini sila kay naga door to door ni sila. Aksyon Firing Line. Kung ako gani pagustuhan, hindi lang kay sila action hands. Dapat i-swab test man gani iring mga taga LBC, tana mga GRS. Ano pa gani iban gani hands action hands no kadamo no? Nga nagapang deliver bla sa mga puloy-an. Oo.
ipang swab test na isa-isa kay kuan isla may mga may mga kuan man ni sila mo, may vulnerable man ni sila mo, na sa ila sila nga trabaho. Ang manami pagidire kay gina-propose namon subong basi mag-ugot sa akon Blacksionens ang mga taga Bacolod Traffic Authority Office. Ang mga traffic enforcers base i-swab test man ni sila ho. Action firing line. Pangkuton ta dibig karon namin. Mga taga Bitaw, no subject man kamo sa swab test mo, no? Ang drive. Di syempre ang driver i-swab test direction hands mo. Di ko kisa istorya sa driver sila ya libre sila ya. I-swab test man sila nan. Sige, amo ni karon bantayan ta mga balita lokal mga kaksyon. Action firing line. Ay nga mga balita sa probinsya, sa Negros sa Occidental, i-check taman ni karon mga kaksyon ang balita. Ining San Carlos may paandam sa mga COVID positive nga wala nagsugid sa kabaturan. Muning lain nga mga tawo ho. Action firing line. Talisay luyag nga mangin COVID-free city sa tion sang Paskwa. Bao kanami gid. May ginahulat ko nga balita and base pa lang maghilinabo ini action hands. Base pa lang, no? Action hands. May isa ka nagaobra sa ospital. Action hands. May isa ka nagaobra sa ospital nga base ma-suspender pila kadlaw. Amo ning ginahulat-hulat gid sa kadaman matyagan ko kung masuspender ni siya, mapalitsyon ang mga tao. Action firing line. Preparada mga litsunon baboy. Base magbinakal magluwas sa Pasko ha kay kung masuspender gid maning report nga ini. Disgrasya gid. Porte gini. Matyagan ko daw ga fiesta ning Bacolod kag Negros pro. Action Brian Borden. Action firing line. La City 21 Action Radio Philippine Standard Time. Kita mo na. Thank you kuno for your acknowledgement, idol. Nasambal ni Sir Rene Valyaw. Idol ko ni Sir Rene mo. Basta siya na gani makaistorya's to nga gani niya. Gaya silensyo ng bilog nga gapamati siya sig ano nga. Ang anak niya sini classmate ko portito, na? La City 22 balikan ko ning hot issue naton karon dugay bantayin nyo ha. Ini bala ang ambot ano gini balang ara nagakuti sa una-una ni DepEd Secretary Leonor Briones. Nga daw gusto ya gid action hands nga magbalik face to face ang kabataan despite sining pandemya nga ini. Action firing line. Makabasa gani ko siniga ugot ginang pamatsyag ko sa iyabla mo, no? Mayo lang ni saya kaya ang iya sining nga pamilya secure. How about Asia? Kumusta kami iya? Bunano man karon bla kay mamangkot taday karon ko sino mangkoton ta sini. Tapos itulod ya pa kay Presidente Rodrigo Duterte nga kon pasugtan kuno ni Duterte ti ma face to face. Ti sinong gatuon sini kaga-recommend kay kamo tapos si Duterte pang itulod mo da. Action firing line. Baring tigulang blay daw ay gapataha sobra na ng imo ha, doon din na hustong imo. Kung di mo na kaya da Ma'am Leonor Briones ma'am, pagpanaog ka da. Action firing line. Pero may iban pa ko nga balita sa nasyonal no. Kay balita sa nasyonal mga kaksyon, a reporte man nga balita man no. Gin-appoint iya action hands ni Presidente Rodrigo Duterte bilang Presidential Advisor on Clark Programs and Projects si Anay President Gloria Macapagal Arroyo kag Anay Pampanga Representative. Programs and Projects nga ang gintakda ni sa una sang laki-laki sa liog bangod sa ginaligar korupsyon. Tisubog gin-appoint Presidential Advisor on Clark Programs and Projects. Ti projects niyo? Nantuwan ta ni Bip. Why nagit iban daw? Action firing line. Ini ang gin-confirm mag-aksyon sa aton ni Senador Bongo. Nga ginpirmahan ni Presidente Rodrigo Duterte ang appointment ni Madam Gloria November 25 mga kaksyon. Bao. Kag, you know what? Action hence kon pilang batunon niya sa isa ka tuig nga sweldo o compensation piso. Action firing line. Piso lang niya kaya hindi pwede nga wagi siya batunon. Piso ang iya sweldo o compensation. Pero pila ang kickback. Action firing line. Dilog-lahog bala nato. Ay, sus ko ka mga sige, dra lang ko hasta anaya. Basta siya na ng bag-o subong Presidential Advisor on Clark Programs and Project. Di pa sweldo claim mo piso? Action firing line. Sa iban nga balita baka aksyon, tripartite agreement to, no?
para iya sa pagbakal sang bakuna pagapirmahan o kaginpirmahan na. Sa pagbakal mga kaaksyon sang bakuna gikan sa United Kingdom, kita mabakal action hands. Ining bakuna nga iya sang AstraZeneca, no? AstraZeneca nga amo nagaproduce sini matinion, no? Sa initial iya nga palayag sang aton karon nga gobyerno, labi na gid iya si vaccine czar Carlito Galvez Jr. na nga makabakal dapat sang 20 or 2 million doses mga kaaksyon ha. Ang gobyerno ay target nila kada tuig nga maturukan sining bakuna starting next year 20 million Filipino. So, 60 million gidyan target nila. So, every year, dapat may 20 million sila nga maturukan sining bakuna nga ini, no? Ang iya ka AstraZeneca nga vaccine, mga kaaksyon, nga ready naman sini matinion. 90% nga epektibo, action hands. 90% nga epektibo nga makabulig anti-COVID-19. May mga pamangkot ganimo, 90%. Kumusta naman niya ang 10%? Dire ano ni Selea? Pareho na bala sa mga alcohol action hands. Wala gid ko kita sa alcohol nga 100% nga madula ang ang kagaw, no? 99.99 may 0.1 gid nga bilin niya. Subong duay pag may explicar mo kung nga nga may bilin, di gid butang 100% da, no? Da mo na di gid man madula kuno na mo. Di action hands, no? Oo, alay pagbutwa ko sa kalibutan bisan ikaw guro. Tingala ka gid nga daw di gid ma-perfect sin alcohol nga ina, no? Ang explanation diri sa pag-engineer ko action hands, ang 10% dira wala tsansa nga like for example pulo ka tawo ngin turukan. May 10 person diri action hands nga hindi gali maka-epekto sila. That's why nga 90% lang siya. Namo na siyang explanation dira, no? Kung akon mala na ogin research ko mala na depende sa ikon sala ti correct nyo lang ko na. Action firing line. So gaplano man ang Pilipinas nga makabakal man sang bakuna. Ay hindi lang tading bakal guro action hands siya. Ang Sinovac di blaw sa China blaw hindi lang tading bakal din. Dito na lang tayo sa Pfizer action hands sa Amerika. Kay sa December yamang turok na to sila ang Pfizer, no? Ang Pfizer dugay-dugay mga kuan ni sila, mga original na ginisilblayhaw. Kita mo nang sa TV na nga commercial, mga commercial sila action JM, action hands sa punta, may Pfizer, di ba? Tapos na si Dasig pa na blo, hindi mo sa Pfizer. Doon mo lang na doon, labay lang. Anyways, wala ton tani kag salamat kay gin-provide na gin sa aton sa mga nagtuon ining bakuna nga ini. Kag ang mga new normal na ton nga situation, pila ka adlaw mabalik kita ni sa wala na sang new normal kundi normal na gid nga sitwasyon. Of course, pag-provide sini sa aton, may giya ni sila instrumento lang ni sila action hands. Ang mga scientists naton, mga medical experts naton, instrumento lang ni sila sang aton sini mahal nga Ginoo. Ginpang testingan gid lang taya isa-isa, pero ang naghimo sining nasambit iya nga mga virus, hindi yang Ginoo ha. Kundi ang mga tao nga may mga ara sang dalagko nga poder kag may mga personal nga intereses nga gusto nila daw uyatan ang bugos nga kalibutan. Action firing line. Amo na yung mga tao. Tadi mo nalanis lang na pang tikwang kon kaysa, no? Sa iban nga balita maka-aksyon, bantayan ta on November 30 kay may ara sang paribag-o nga quarantine classification nga ipalayag si Presidente Rodrigo Duterte through the recommendation man sang Interagency Task Force o kon IETF, no? Based iya sa pag-check sang IETF National nga nagnubo na gid man action hands ang positive sa kada adlaw, no? In fact, today we have 1,392 ang pinakabag-o subong, no? So i-check ini kung pwede na bala nga pagkatapos sa bulan sang Disyembre, no? May plano silang ipatuman around the nation ang ginatawag nga modified general community quarantine. Ang pinakagnubo nga classification sang quarantine mga kaksyon diri sa pungsod Pilipinas.
on Enero pa. Kay sa bulan sang Disyembre, ginalauman nila nga dagsaon sang pumuluyo ang mga malls naton. Base ang iban maglinagaw pagkari sa mga tourist spots naton kay tigin buksan naman ini for how many percent abi, no? Observe lang health protocol, no? So didto na sa Enero. So makita naton nga nagaamat-amat na gid man ta balik-balik sa normal ang aton nga sitwasyon. Pero hindi lang ta mangin complacent gyapon or kumpiyansa. Kay nga si COVID-19 still ara lang gyapon sa palibota. Wala gid pa siya totally nga nadula. In fact, according sa mga experts naton, daw mangin kaupod tanan ni sila pila bubugos ta nga kabuhi sa kalibutan in action hands. Action firing line. Pero nga pangamuyo kita nga madula ini siya, na? Are, ang COVID-19 today sa bugos nga kalika nga Pilipinas, humalin nga nag-umpisa, ini nagdangat na sa 424,297 kag ang naka-recover diri na 387,266 ang nagapabilin nga active 28,789 ang patay 8,242 mga kaaksyon. Action Brian Borden. Action firing line. La 7:31 ang pinaka hot issue naton subong nga gabi. Anyways, ang may dusigle ka mga kongresista action hands nga gin-rekomendar or gin-hatag ang mga pangalan nila dito kay Presidente Rodrigo Duterte nga ini sila allegedly involved sa korupsyon. 12 ka kongresista out of 300 plus. Base ini sa anti-corruption ni blanga grupo, blanga gin patindog man ni Presidente Rodrigo Duterte, may 12. The problem lang kay si Presidente Rodrigo Duterte, hindi siya maghingadlan sa ila. Kung ako palang tawon doon, hindi gin man pwede nga siya gin mismo ang hingadlan kay may araman kita sang korte. Kung ini sila action hands ang positive gin man sa korupsyon, hindi ya kay sa COVID-19, sa korupsyon kag may mga circumstantial evidence or bota naton be 100% nga evidence nga nagapangawat ini sila sa gobyerno, failantan na lang sila sa kaso yes korte, no? Kag kon dito na sa korte kag guilty ini sila, amo na ang pagpagwa naton sa ila mga ngalan. Action firing line. Kay kalaw ay masubong ihingadlan pangalan nila, public official pa sila ginboto sang tawo, pagkatapos i-public trial mo sila. Kay kung hingadlan mo ning 12 nga ini, ang lamutak sini sa ila, ti kaluluoy man pating pamilya nila, may deserving man ni sila nga magdepensa sa ila sini kaugalingon before nga ipagwa ang ila sini matudtuod nga ngalan kag anong sitwasyon. Action firing line. La 7:33. Correct man ko, Sir Rene Valiao, sir. Kay kabalo ko si Rene kasagad gini ba sa mga inamo sini. Action firing line. Pasiblay chat ya ko ron dito amo sa Briao. Ginawa ko na nangahalong kay pero tini si Rene Valiao. Ano balaan ko ni siya guro, 0.1 lang sa iyang huna-huna action hands mo. Amo na ginadayaw ko gini siya kay ma-imagine action hands ang porte kaalam nga tao pamati is imo iya. O kag nagasulusaludo pa sa akon mahuya man ta kasi Rene Valiao. Okay, ang pinaka-issue naton sa buong gabi, actually kahapon gumawa ini, no? Nga suno iya kay Department of Education. Secretary nga si Madam si Lola na lang. Lola Leonor Briones. Nga kon aprubahan kag pasugtan ni Presidente Rodrigo Duterte, pwede nga ibalik kag magabalik kita sa face-to-face nga method ang pagtudlo sa mga kabataan subong mga kaksyon. Suno pa kay Briones diri, ginapatun-an nila ang posible nga face-to-face nga ini. Wala man siya sa may ginpalayag action hands kung ano giblang pinakarason kung nga ang adoga palak na gini siya nga adoga atat na gini siya nga mag face-to-face kay do okay pamanta subong sa modular. Imbes nga ang kabataan, subong daw ginasanay na nilang kaugalingon nga mag-modular sila anay for a while, sa nagligad doon na mapatay kay imo ya sang hala ka explicar nga modular ta because COVID-19, bla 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 bla. Imbes subong kabataan, medyo na ganahan na, kag may COVID-19 pa naman ta nga ang asagi kag hindi mo kapilit da, abi tutuki hatag, abi sa mga papilis kag mga dokumento, tutuki anay Briones hatag, abi sa mga kwanda,
sa mga bond paper daw, ang mga manunudlo mo para makahatag din sila sa modular ho. Action firing line. Oh, tisuno sa iya diri, may pagtuon sila. Kag i-recommend niya dito kay Presidente Rodrigo Duterte mga kaaksyon. Nan. Tino na butang pa diri nga daw gusto pa ni Duterte. Oh. Kung ang tawon mo gid, ikaw Madam Briones, amo yang nagatuon. Kaya gina-recommend mo to kay Presidente Rodrigo Duterte. Ang Presidente, kabay pa nga ubayan gid siya, no? Sa husto gid nga pag-guide bala nga dapat hindi lang gid anay, no? Ginabawalan ganing kabataan ta magwa 15 under subong padulong sa makundin din magkadto nga mga lugar abi because of COVID-19. Tapos padumugol mo yung kabataan padulong tuya sa mga eskwelahan. Action firing line. Nano man nga utok aton man do hindi naman ni husto guro na maginamo sina. Oh, actually ini proposal pa man lang ni kay may pagtuon. Pero ginahimo mo Madam Briones ma'am, ginapan-anxiety mo yung mga ginikanan action hands. Imbes ginapasala mong ginikanan, ginapakulbaan mong ginikanan. Oh, bisan tuod proposal pa lang na pero ang huna-huna sa mga ginikanan gal lain na subot. May nagahalambal na gani iya nga hindi kuya pagpaeskwelahon bata ko mag-inamo sina ti ano na lang na karon kay naumpisahan na ning modular naton kag online class pagkatapos padumugon mo sila tuyo sa bulutuan niya kay gusto mo na mag face to face nga nakapoy do hindi man ikaw ya Briones ang gaobra sa mga lesson sa kabataan hindi mga teachers taman. Action firing line. Ano ginsagi mo diya kapus nga diyan sa Kuan man sa Manila man? Oh. Kay linit na pamatian blang nga imbis ang sitwasyon ta subong nalipay na ta nga ti amo na ni amo lang ta anay subong ginapasagi naman kapaminsar padalom ang maginikanan tukod anong pagahimuon. Nagalibog patadaan sang income ta manog abot pang Disyembre o kung ano dira nga dapat makalingaw-lingaw man kabataan mo sa magpabakal sa mga kung ano na dungagan mo pa sa problema nga maminsar sila. Action firing line. Dason abi Lola Briones kung mapagwa ka sang statement abi kompleto haman butangi man da abi sang hambal mo bingati amo na basta proposal lang. Oh, la 7:37. Gusto tabi mamangkot diri na lang ta mamangkot abi ho sa ang aton siring mga utod nga mga manunudlo nga yara iya sa association sang concern teachers mag-action o CONACT. Basi may ideya ni sila kung anong pinakarason. May mga manunudlo na bala nga nagareklamo, nabudlayan sining modular. May mga manunudlo bala nga nagareklamo nga waay na sang mga bond paper dira guba ang ila sining nga mga pagabitan dira para sa modular nga ini. Nga nga daw sa hagi niya kakuti si Briones nga i-face to face ang kabataan. Online sa firing line. Sa aton sining linya mga kaaksyon si ACT teacher mga kaaksyon diri sa Bacolod si Sir Josinito or Josinito Makilan na president sang ACT Bacolod. Sir, good evening. Good evening. Action Brian sir, sa Action Radio. Good evening, Action Brian. Aha. Salamat gid sa time, sir. Sigurado ko private ka naman sining ginpagwa nga statement na naman ni DepEd Secretary Briones nga may mga proposal siya karon nga ipa face to face ang kabataan. Sir, kabalo ka na sir, ano? Huwag naman na dito, tangin ibal, ho. Anong reaksyon nyo sir sang kaangay sini? Ati bilang isa ka maestro, no? Kami nahangawa man kami sa sining bago sa mga proposal ni Secretary Briones nga face to face namon sa January daw. Done, basos ko. Nangawa kami tungod kay manablaw unang-una nga daan wala pa sang vaccine nga available. Tapos sa balita sa nagligad to mga May pa ko na maabot. Ano na karon, no? So kabudlay nga atong dali-dalion bala ang sistema nga hindi pa magkitabla estable pag ibla nga wala na gid virus lang nga nagalagaw sa buong. Yes, correct yun din na. So anong ayhan sir sa inyo paglantaw may mga manunudlo nga nagreklamo may nabudlayan sining online class ngayon kag modular nga mga teachers naton kung nga naglabot sa point nga daw gusto tun-an iyan ni Briones nga mag face to face kita. May ideya ka mo sana sir? Actually, sir, kami nga mga teachers, sir, whatever, sa nga ginaano sa follow, magi kami, no? Actually,
balo kami nga medyo burubudlay sa jutay, galing kiti part sa amon niya nga trabaho. Yes. So nag-adjust lang kami sa mga kung regarding sa printing kag sa pagpanghatag sa module. As of now, naka-adjust naman kami ng mga picture. Correct na. No? Kag ang linano naman namon kasi sa primero to ang problema namon ang wala kami mga printer, wala kami band paper, kung gisa kami pa nagapangita band paper, kami pa nagabakal. Porte, no? Pero subong daw naka-adjust naman kasi nag-adjust ang administration namon, ang among principal, nagbakal kami sa deportes kami sa mga band paper, kag mga printer, daw okay naman, naka-adjust naman ang teacher paano na sa i-address ng mga problema Yes, the same man sa mga estudyante, do naka-adjust naman gani man ang kabataan, sir, no? Do pila na takabulan, do duha sobra na. Do managduwa pa lang managduwa pa lang. Naka-adjust naman mga estudyante Actually, hinahinay lang Ito hindi ta bagim na pagdali-dalion ng mga sistema kahit di kabudlay man kita sa kabudlay sa mga panahon, no? Yes. Kag ang kabataan niya kami gadget kami sa mga estudyante, gadget pa kami sa among administration If in case gid man abi sir, nga pati gayonon gid abi ni Madam Briones dire nga recommendation ini, mayara ka mo sang posible mahimo, hindi man niya kay mangaway ka ba, kundi daw a sort of manifesto lang abi nga kami nga ari sa underground kami nag-aaway di sa sini nga sitwasyon, kami nagaplastar sa mga estudyante sa mga modular ini online, and then daw kadelikado pagid kay COVID-19 mahimo ka mo manifesto nga anang hindi lang anay do mo sina ba sir, pwede ka mo kahimo sina. Posible sir kung mabatsagan namon nga ginadusog ginila inang mga lihok. Posible amon nga amon himuon. Kaya damo na siya subong ang daw hindi bala something constitutional lang nga dala sang sa mga sitwasyon bala. Yes, correct ginayo sir. May mali man ni Madam Briones siya kay taw man siya gapulongkoon sa opisina. Yes. Gani wala kami diyan ali sa grassroots mo. Pareho sa inyo maestro, magwa ka mo. Maklase ka mo sa mga kabataan. Wait mo kabalo kung ini nga kabataan niya ini 100% man nga COVID-free ini sila kay halin mas ladan di naton matago ang iban halin dira sa mga informal settlers or squatters area, no? Nga dira nga mga lugar dira may mga positive cases man dira. Damo na nga sitwasyon bla galibog ang ulo ko kay Briones kung paano yan nagabutang sa utok sir, no? Kami magani sa galibog mo ni ulo namon sir kag daw bidyo kolbaan kami ganiti ang amon himo sa prelag na kami kag kun magid kun sigiyon gid. Kag kung ang trending nga bisang aton lakat subong sa aton nga pandemic mahatag kami sang appropriate nga action regarding sa nga matter. Kanami gid sir, no? Ina subong gakalipay gid amang ginikanan subong kabalo ka. May mga pila na ka mga ginikanan nga nagpalabot sa aton sa information because me myself nagapost ko sa akon sining social media account nga mo ding plano ni Briones. Baga ulan dayon siya ni siya man maginamo sini action bro ipaung taton kuning bata kuya ko mag face to face bahala na. Imagine mo na sir ha. Bisan ako sir kung magina sir ang bata ko taton ko man. Nakita mo na system ng bata ko ginalantaw ka man mo. Kita mo na ikaw mismo ang maestro. Yes sir. Kami siya nga mga maestro sir ginalanta mo ginamon sir ang una sir ang safety sa kabataan sir mo. Yes gina. Kasi paano sila yung vulnerable sila sa ilay nga edad subong mo. So yes ay lagi na safety ang amon pag niya ginalantaw kay una blaw ko maduwa matapon sila kami magapon apektado una blaw example labing amo na bi ang kwan gani mo ang kon ikaw nga dako ma-quarantine ka todo ka okay lang pero hindi gid manami kay naka-quarantine ikaw na. So what if karon ang nagaedad abi pulo tuig 7 ka tuig 5 ka tuig i-quarantine mo sila baw Briones na kabudlay amo na damo abi karon so paano ina kon may mag-positive dabi karon da abi nga amo na bi may isa kay bulutuan may palayo lang may pulo dabi karon ti mabulong na ni Briones. Pagkatapos ka muna sir timontat man ang operation sa eskwelahan man kag sa DepEd man because ang amo sa nga sistema. So mabalik naman ta sa puno modular naman ta mang Gani. Ay sus ko. Salamat gid sir. Anyway sir ang imo nga panugyan abi sir kag basi may mabulig man ding mga ginikanan sir no if in case gid man kay do nagakwan gid abi nagaatat gid si Sir Ma'am Briones abi kag may plano ka mga kaangay sini may mabulig man nagurong ginikanan di no para magpetisyon pila ka adlaw sir ano. Ate sir kung tabo mag sir mabulig man na ginikanan kasi unang-una kami gani nga maestro kag mga maestra
nag-protection sa ilang kabataan, sila kaihan. Yes, correct. Ginasir 100%, wagig ko kontra na. Kag dire sa Bacolod, siguro, sir, duway man niya may mga maestra, manunudlo nga nagareklamo sa modular subong, do ka okay na naman, di ba? No? Oo, sir, nag-adjust man kami, sir. Ang ginareklamo niya lang, guro daw, tiyan mo to ban paper before nga ginabawalan sang gobyerno nga magpinangayo kayo, labi na gid ang DepEd, mangayo kayo si sir o si ma'am. Pero pamangkot may gina-provide sila bala nga inang product ng damo dira abing hindi ka mo mangayo kayo. Ang inyo ganito inisyatibo na lang ina, di ba sir? Primero, sir, nag-alak kami, nag-initiative kami, nagbaka ang ibang, gabakal ban paper, gapangayo, abis may mahatag lang, Muna blahog. Yes. Pero subong, nag-adjust naman ng DepEd, through MOE, abi, nag-purchase mo sang mga ban paper, kag mga printers. Kaya medyo good naman, no? Kag may mga sistema, mga parang nilagid kami yan. Amo to ganing komento ko kay na before you, sir, nga balko, instead of pagtuon ni Madam Briones ang face-to-face ngayon, kon gintutukan niya ni ang pag-provide sa mga bond papers nga ini, bullpen, or ang mga internet, abi, kutiho niya dabing mga Globe Smart da abi nga tamnomiad. Oo, kung ano pagidabing mga importante, abi nga mga hilikoton. Subong kay, according to her before, arito sa pandemya, dapat i-embrace ta ni anay nga situation for a while. Tapos subong yun, sala-sala kita sang lain naman yung diskarte. Masifte naman sa bago naman nga sistema na maliwas. Sige. Ang imo sir panogyan abi sa ginikanan kag mga maestra subong nga naga-monitor gid sa imo sir. Sa mga ginikanan kag mga fellow teachers ko da aton ni unang-una aton kay proteksyonan ang aton nga mga estudyante, no? Kay sila ning aton nga future, aton nga tungkol sa pila kadlaw. Unang-una gid ang Bacolod City para sa bata, no? Bata, buligan, amligan, tudloan kag atipanon, wala sa. So kung ano magig mga pagbago nga ipatuman sa aton nga panguluhan sa babaw, si aton man na iton ani kag kanong aton mahimo si tagaan naman sang nagakadapat nga aksyon para sa kabataan ako. Mayagid sir nga ara kamo nga taga-actor mo kay kun waay kamo nga kaangay sa inyo nga mga teachers ano na lang ayhan man. Duway nagid voice ang mga teachers tada sa inyo man nga human rights abi, no? Kaangay sila kag sa mga estudyante. Amo sina. Sir, salamat gid. Mayong gabi, mabuhay ka sir. Thank you gid sir. Sir, salamat sir kag mabuhay ka man. Yes. Bye. Action Firing Line. Si Sir Josenito Makilan, no, ang ACT President diri sa siyudad sa Bacolod. So may mga plano silang manifiesto, no, kag buylogan tani, no, nga mga ginikanan. Buylogan tani once ang aton sini manunodlo magreklamo against sa gusto ni Briones, mapalakat man ta petisyon di mga pirmahanay man kita. Action Firing Line. Why mali man ni Briones iya kay ti may edad-edad naman siya. Do mo na blambot lang kun ano din huna-huna niya nga ipakadtuon mo mga kabataan sa mga buluthuan iya sa Enero ni kuno mo. Bosos ka kululbaan, no? Sigurado ko action hands. First day sang January kung ibalik ni sa face to face, maestra lang na to magkadto sa eskwelahan mga estudyante, hindi ni magkalalad to bisan ilabo pas bato. Action Firing Line. Sin o man tuntong ginikanan iya nga isugal mong kabuhi sang bata mo yaman kanami. Action Firing Line. Pagpuli sa balay ito naghingo-hingo na pagkatapos ginpa swab test na positive dalon sa isolation facility. Ang edad bi karon da 5 ka tuig. Ano may kukisa daw aton isolation facility do ginapabayaan man sa gobyerno. Action Firing Line. Ay susko, panghuna abi ko mga masobra ni sila kaalam pero kisa daw katayog man sa mga utok nila, no? Action Brian Borden. Action Firing Line. La 7:48 sa aton sini nga pagpangalagad mga kaaksyon pagbalik naton karon dugidugay. Ari man namin nga istorya kay mga mga food motorcycle delivers naton diri sa Bacolod. I-swab test action hands sa Sabado na. Sabagay ko magsa sa Sabado na. Nagligad to may interview ko diga lalain to sila pero batunon okay man lang kuno sila pero nami gitaning hindi na lang mo na. May mga kompanya gani karon sa Bacolod nga every first Saturday and last Saturday action JM gina-rapid test sila ya. Pipurti nga tinuhugay sa ilong nila ya.
kada bulan kad duwa action hands. Ti wais la mahimo ti inaya trabaho nila na mo ti normal ina. Ti galing ti amo sitwasyon mo. May nagareklamo sa ano na nga tinuhugay ato ni. May mga amigo tablang nang tunga-tunga sa laki kag bayay bla. Siya mo na nabili na mo niya kuan daw hilabtan pa. Action firing line. Last shoot 50. Objective, balanced discussion, fearless comments. Action firing line. Maayong gabi lang kay Pepper Pursley. Dapat lang i-swab test ang mga enforcers para patas. Rinan Payungayong Araman, Ophelia Galiro Arce. Good evening, Sombray. Always watching here sa Isabela with Jovelyn Shilian, Jano, and Diana. Salamat din. Junicio Tilibrico Araman, Fernan Galapan. I'm watching from Metro Manila. Family Galapan, no? Papatags Pia, mayong gabi Akshubray, shot kami dia, kagapamati sa firing line, sumsuma namon native chicken. Baka nami ba? Upod si Edgar Hiroche, kag Nestor Pastor Fide. Salamat gid. Maria Luisa Artizano Iligan, good evening, Subray. Watching FB Live here sa Purok Magbinuligay, Barangay Bata. Keep safe always. God bless. Salamat. Alex Montesa, sir, salamat din. Mao Castillo, good evening, Sombray. Tamiyaw ko lang family andog. Thanks God, more power. Paper Pursley, Sombray daw waay na bati ang rice cam. Ano na ang natabo? Ginkasuhan na to sila. Good evening, Sombrayan. Halin kay Aaron Tagonira or Aaron Tagonira. Nonoy Elmer, good evening, Sombray. Naga-monitor lang ko diya. Salamat, sir. George Gargasiran, good evening, Sombrayan. Si Gloria Advisor piho na nga second wave sang korupsyon. Rene Baliao, sir. Klaro nga pamulitika. Si Briones, obsolete na. Dapat new blood nga nakaagi public school. Dapat kita ni, sir, no? Carmelo Garingo, good evening, Aksombray. Kabay pa nga si Dr. Julius Drilon lang ang masuspended. Aksombray, kay ang tanan nga tao akigid sa iya. Ay, porti pagining imo ya. Damo. Michael John Season, good evening, Sombrayan. Gapaurok-urok, monitor always sa program mo. From Chato Elias, Paranaque. Tamiyaw ko lang, Hirek Mirasol, Briones, abi, pahuay na. Abi ko, tamiyaw lang, may pitik pas puntas, Michael John ba? John Peter Salmoren, Flor de Lisa. Action Brian nagalantaw, kami live sa Singkang Upod sila ni Mama. Salamat gid. Dejen Jonah, ang dry ice machine para sa vaccine nga gin-order sang Pinas ari di sa amon, ginhimo. Tapos inog-deliver na dira sa Pinas. Ay,tud ka? Wow. Alex Fuentes, salamat gid. Alex Montesa, Sir Bry, ask lang ko lang bahin sa mandatory face shield ordinance 499. Ang mga violators, ini may penalidad nga 200 to 300 o community service lang hasta. Wala na detention sa quarantine facility. Why nisla detention? Ha? Bayad ka lang 200 or 300, pili ka community service, no? Pili ka lang da. Ti mga girikanan nga ila kabataan galaday sa dalanon nga aga pangaruling wala face shield, face mask, ano nila penalidad, bakulod aksyonan ni unahin nyo na sila. At tigit kang ligad to gabi na interview tanana si Madam Imang, no? Basta may action na gid man sila, sir, ginahimo sina. Nonoy Elmer, Presidente Duterte nung kagid magbakal sang China product. Naku po. George Gargasiran, wala na kadudlaan si Briones Action Brian. Napilit niya face-to-face kay base wala na COVID or wala lang siya labot sa tawo nga malatnan. Kaya importante sa iya makakwarta, makawawart. Carmelo Garingo, Action Brian, kailinit si Leonor Briones, no? Puwerya gaba lang tigulang. Tumburan Tuario, Action Bray, good evening. Watching live at Bilya Arte Condominium, Liog Langgrit, Barangay Kapitan Edgar Tuario. Action akon wife na si Ria Tuario sa amon 4 kids ha. RR Aming Prinsesa, kag Zia Nanay Rossi, kag Tatay Tinoy Tuario, Choy Pulion, kag Chay Potot Baltazar.
Manong Ede Adorio Araman Sandumanan, Virgie Olpinda, Action Bray, good evening, Monitor Japon diri sa Silin Homes. Bisan ga inulan, importante sa action gihapon kami halong Action Bray and God bless you always. Salamat. Perlito Nonoy Castillon, Action Bray, si Drilon isuspindiron na siya. Lilia Tato, not advisable mag face-to-face kay may COVID pa. That's why. Nonoy Elmer again, basi ga uli ano na si Lola. Marjorie Romay Remarge, correct gid Sir Action Bray. Salamat. Dilin, dapat isla ni si Lola kay basi nag-uli ano na siya. Oh. Lila Taton, good evening Sumbray. Monitor lang kami ni stay safe lang God bless. Jumper Reload Palanog. Good evening. Good evening. Monitor lang kami Action Brian. Salamat. Alunan Suzette. Araman. Veronica Santillan Manukan. No comment ko kay Lola Briones Action Bray kay daw kagalaba. Action Bray gapapansin ng si Lola hambal ninong Ede Adorio. Carmelo Garingo mag-amo na Action Bray, hindi ko na lang pagpiskulahon bata ko. Papareho kita ni tanan-tanan May budget man na guro ang DepEd sa ano o basi abi ana gid. Rosana Johnson Action Bray, good evening. Pwede ka series liner kung may biyahe na Cebu Bacolod. Salamat kid way pa gid biyahe. Michael John Season, face to your face Lola. Kagano matabo na sang estudyante, ikaw masabat? O saraman biutok mo, ikadlaw, tanalan ni Action Bray. Dennis Richard Tibo Roma, face-to-face klase. Ay, wow. Daw may nag-GCQ pa man nga mga area. Kag hindi tayak pakot ay. Tapos gulpi lang nag-ubo ang maestra be. Tapos gid, gusto na. Tungburan Tuario, si Lolo Drilon kag Lola Briones, amo ni himuon manog answer module. Kaya daw wala gid pa ang mga plano nila. May ni kay Briones, kay gurang na, bisan ma-COVID na siya, wala digid problema. Ay, hindi man. Maluoy man tanaw. Dalahigon niyang mga estudyante, lihog lang ko na Greta. Oven Panes alias Boy Bahal, Tito Nonoy De Leon, Sam De Leon, Choy Noel De Leon, kag amigo ko sa Minoro, La Castellana, Bimbol Navales, kag Popo Patricio. Dennis Liwat, waita pagani, ma-perfect ang social distancing, ma-proceed na dayon sa face-to-face, ay kanami. Ferdinand Aguirre, good evening, Sombray, watching here for me, medio much better, subong distance learning lang anay. Ang pag-eskwela sa mga students ta, kay Chuck Talk, Action Bray, naka-adjust naman mga estudyante, more power to program. Thank you, kid. Si Merlin Lua Lapitan, si Sik Briones, hi. Amo na nang masambal ya. Eric Moico na Action Bray, ang Presidente Duterte wala niya ginapakita ang iyasalin niya. Base ang Presidente ta isa na sa mayaman bilog na kalibutan na huya siya ipakita. Manggad niya base bla perde niya na si Bill Gates. Maynggab ilang da sa tanan. Wag kita ideya no. Rex Gutierrez, Action Bray, good evening. Ma face to face nga gasto naman plete kabataan, tapos ang obra namon skeletal pa, half lang income sang ginikanan, double gasto, ay nako. Husto, isa pa gina nga point. Paper Purse Lexon Bray, kung din gatigulang dito pagpasaway, Lola, kung gusto mo ya face to face, kinanglan ara man siya matubang sa mga estudyante. Hamakon mo lang ng mga reaksyon niyo. George Gargasiran, mauntat wala sa oras ang mga bata mag-amuni nga hangyo ni Briones. Nagminango siya, din yautok man. Pinky Honto Pilie, good evening Sir Bry, always tune in gid kami aga hasta magab, great ko family Pilie, kag Honto Pilie sang La Carlota, kag Barangay Tangob, God bless you Sir Bry. Salamat. Sir Alex Liwat, kulang na lang Sir Bry nga hambalo ni Madam Leonor Briones nga pwede naman magbanda mga kabataan. Drum and Bugle Corps bala, Sek Briones putting the safety of our children, kabaluman ni sila nga vulnerable ni kayo sa aton mga kabataan against COVID or any virus diseases. Sir Brian, nami man lugumon kag patatuan ang agtangya. Ang akon buhok pero minatandog Sir Montisa, ikaw karon malusiad agi karon. Miss Esmeralda Dolido, salamat kid. Brisville Batria Saraman,
Gian Sky, good evening, Sombray. Greet ko lang family ko, Gianan family, kay Grace Joseph, Nemia Cagrosa, sa Gardenville, Tangob, always kami pamati program mo. More power sa imo program. Sige, balikan ko karon ang iban ha. Greetings nyo. Dira lang kamo, hindi ka mo mag halinda ha, kay damo pata isyong maayo para sa buong gabi. La 7:59. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kamo pagkalipatan. 7 ka mga kongresista, 1 ka gobernador ang araw sa nagkulist sa Pedaya yung pamangkot to nagligad para pamaninga linaw wagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung guys nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sa inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra wala niya tsansa mo, nagpasarhag na ang kamera, wala ang ila counterpart sa Senado, nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamera, insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, Sabado, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019-nCoV. I issued an order to Executive Secretary Mijal Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sa pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sa pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sa pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 katuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tunga sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga patas sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglaptas ang salak nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon. Ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanari-sari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kag ginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo nga ginahimo sa Aksyon Radio Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radio Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa Isla San Negros. Ang Facebook followers sa istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Humalin sa tutubtub subong, nagapanguna sa gihapon sa balita, serbisyo publiko kag kalingawan ang Aksyon Radio. Napili bilang finalist sa UP Broad Sox Choice for Gandingan ng Katarungan sang Gandingan Awards 2020 ang Aksyon Radio Bacolod. Naghakot man sang pagpasidungog ang makatapo kang programa sa Aksyon Radio Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020. Ang tanon nga kadalagan nga naangkon sa Aksyon Radio Bacolod sa masobra 5 ka dekada ang nagapatimaan lamang sang padayon nga pagsalig sa mga pumuluyo sa radyo nga nangin kabahin na sa ila matag adlaw nga pagpangabuhi. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio.
nga morning, bilog nga dakpanwa sa Bacolod, bilog nga probinsya sa Negros Occidental. Action Hotline. Mayad-ayad nga aga sa liwat sa aton sini nga magka-aksyon nga nagamonitor na karon nga aga sa aton. Maayong udto Pilipinas, aksyon balita banat bulig. Brian Borden, Action Firing Line. Antes pa naman ang tanan, manamyaw kita sa mga utod ta. Good evening, Action Bry. Tamyaw lang family Laparan, Labaniego, Isparisya. Ang gatamyaw, Bibing sang Purok Tumpok, Barangay Pandanon, DSB. Wow, salamat gidra sa inyo. Kumustang Barangay Pandanon Elementary School da? Halin sa kay 229, good evening, Action Bright. Tamyaw lang bata ko nga si Dice, Lenlen, Niel, Jamer. Halin kay Mama Gritel sang Purok Masinadyahon, Pahanukoy, bye-bye. Purti man nga purok no kay Masinadyahon. 698, good evening, Action Bright. Mayo na ang supik bukas, suspect sang bukas kutse, pakangon uloy. Pakangon uloy ya tamaran nga tao mangita ubra daw init ulo ko parti kawatan junjun ni. Oh, makon mo na. Oh, ano ato? Okay pa ta? Okay lang naka on air pa ta gyapon. Okay lang? On air lang action hands? Okay, sige. Kino nag-i-grab ka dali. Halin sa kay 3128, Action Brian, may gabi, monitor lang gid barangay Sumag, Purok Brotherhood. Action na Bry, salamat gid sang sa promo sa Action Radio. Si Action Bry, paaman ko nga load, wala ko pa na bato. Ay, oo. Si Kwan ang kagapon, abi naka-day off ko, abi, si nung Kwan guro ni ay, Ursula Ice. Amo ning number nga ludan ko nong. Salamat ginong. Actually ginapinsar ko ni kagabi panong mo. Salamat ginong no. Kuha ko ning number mo tonight. And may ara ko subong sang kwan mo, may sap man ko gani dugay-dugay ho. Di ba Action JM? Sige karon na. Ma-sap kami karon dugay-dugay na Action JM mo. Salamat ginong Ursulo ha kay gin-remind mo ko daw malimtan ko pa iya. Sige. I-kuhan ko ni karon na. Plastar ko ng imo sa nga load. Kung hindi tonight, basi buwas nung ma-deliver ko na sa imo na. No? Action Firing Line. Last 8-7 sa aton sa nga pagpangalagad. Diri sa Bacolod Bakaksyon, non-stop man di ang ginatawag naton nga swab testing. Ano? Tapos na ang mga ara sa merkado. Tapos na ang ara nag-obra sa slaughterhouse. Kag iban pa, no? Ang mga frontliners naton diri tapos na. So ang palabuton nga Sabado mga kaksyon, may ara sang swab testing naman nga pagahimuon diri sa syudad sa Bacolod kad ang subject na naman diri amo iya ang mga motorcycle naman nga mga food deliveries. Oo. So i-check naton abi kung pila gid ka bilog ini sila. Nga ang sila naman ni ang ipaidalom sa swab test. Abi, no? Magluwas diri mga kaksyon, plano man nga i-swab test man ang mga traffic enforcer diri sa syudad sa Bacolod. Ayoon tabi sa Action Dale Salazar abi na. Kay manawag kita no sa kay Sir Ernie Pineda abi kon ano na ni ang status abi diin ini patigayunon kag pilagid ini sila kabilog abi. Action Firing Line. Tika balo naman kita kon ayo na lang ko Action JM ayo lang ko ni number Action JM okay. Are lang Action JM palihog lang ko dali gid lang ha. Kada mo nagapinamangkot sa akon di ara pa sa to sa piak. Ay gile. Sige, balikan ko lang karon ahong ko lang sa Action Marlon Hinovea. Nagapaligo pa ko do sa Sir Ernie Pineda. May ginkuan pa siya. Unahon ko na sa Action Marlon Hinovea mga balita gikan Kapitolyo Provincial. Balikan ko lang na karon dugay ha kay kadamo sa nagahulat. Kadamo man di sa nagapinamangkot man sa akon kung sino tong gin-mention ko do nga base masuspender nga taga hospital. Sige lang, angan-anganan nyo lang. Hindi lang naton pagpangunahan kay base masunog man ta. Ihambal ta na lang na kung ara na ang memo, ano? Kung ara ng memo, ti amo na siya. Action Firing Line. Ay, nako. Ginasekreto ta lang ni Anay.
Oo, amo. Purtis pagkadamo nagapinamangkot diho. Di ulat-ulaton ta lang na, no? Ambal sang isa di sa dobalda gini siya. Lingko, una na tong isa mo. Una na tong isa. Di do upot gini sila guro mo, no? Ti una na tong isa nagkalapayla na kaso, ti daw siya ning idason posible. No, pero hindi pa naton gid malawag ang ngalan, no? Kay way pagid tiya ka, hindi pagid sigurado. Action firing line. Ka blind item lang na, no? Damo ospital din sa Negros kag Bacolod mo, no? Pero ang hambal nila, damo gini mapalitsyon, may mapatumba gini kuno kwan mo. May patumba kuno baka aksyonen sa palitsyon mo. Action firing line. Galing ang baka nga tumbahon, do baboy lang blakadako, pero baka ang itsura niya. Action firing line. Si Action Marlon na naitirahon ta. O sa ano, nagareklamo ko nung inang patay-patay ko nung suga. Lingko, diri sa amon, amuman sa amon, di kurap-kurap kami diyo. Di grabing ulan daan. Ambal ni Jane Jo na excited na sila kung sino Action Bray, palakpakan na sa sang tanan mo. Mapalitsyon gani, baka. Pero ang kadakoon sa baka, daw baktin lang. Action firing line. Basta baka ang itsura. Dahil lang kayo gina-contact na itong sa Action Marlon, no? Okay. Nagadial ka pa Action Hands. Sige, introhi ko na ara na sa. Sige, ara na sa Action Marlon. Preparar ka ko na dugay-dugay ha, kay mangsap kita ha. Mangsap kita, manghatag kita 500 karon nga gabi, mga ka-action ha. 500, manawag lang kami, mangkuton lang kung ano nga radyo matian mo, isabat mo lang Action Radio, wala nang problema pa. Daog ka na dayon 500 pesos. May follow-up ko nga pamangkot, kag kung masabat mo, may paaman ka kapahalin sa akon nga 50 pesos regular nga load, mga ka-action. Oo, sige. Na-check na ton sa mga Action Marlon. Unahon ko lang sa Action Marlon. Kay medyo alang-alang pa sa Sir Earning sa mga gabi. No? Dugay-dugay, pagbalik na ton siya gining targeto na ton. Okay, ma-plastar pa ko. Ma-plastar pa siya. What if Action Hands pwede nga mauna tanay sa SAP? Okay lang. Okay man. Ati, masap kita na. Intro yan Action Hands dra. Ikaw ang bahala da kay para sa Action Marlon makaplastar gito, Dok. Yari na ang ayuda nga madugay mo na ginahula. Sa ARB, sulit ang papremyo sa Aksyon Radio Bacolod. Magpamati sang maay, basi ikaw na ang maswerte nga tagdao. Sa ARB, sulit ang papremyo sa Aksyon Radio Bacolod. Okay. Kitaon sa live ha. Ara na kitaan sa live ha, nga may nakuha kita isa. Sino ayhan ining mapalaron subo nga gabi. Preparar kung naka-silent mode ang imo nga cellphone dira, paki-open na. Kung low bat ini, i-charge hingagaw. Kay nga baw kanugon sang 500 pesos. No? Yawan ka na yawan ka na libot-libot kag pangita sang 500 mga ka-action tonight ariya. Baw babayi ini. Bago lang naglapas sa kalendaryo, no? Taga Bacolod, no? Taga Bacolod, hulaton ato nabi kun kanugon, no? Isa na lang Action Hands kay magabot aliwat kun why gatutot lang. Ara, baw di buenas lang. Okay, taga Bacolod ni ha. Sabat palihog ay. Nakibot ko. Garing lang. Taga Mansilingan da. Baw kanugon. Actually gusto yun yung 500 ni kay tinag-interest sa promo. Galing kay guro man. Basi nag-CR siya. The number you have dialed is now. Last one. Action Hands. Basi nag-CR. I-assume tabi nga nag-CR siya. Nabili ng cellphone sa kwarto niya. Hindi ganun nagapanihapon. Sabing cellphone niya to sa sala. Ba? Parte na. Or ba si victim sang kawat cellphone bla? Okay. Uy. Bunot kita niliwat Action J. Ba.
Dali lang sa balita na itong daligid lang ha. Why good? Okay, sige. Bunot taliwata. Why na? Oh, ara. Nagpaabon ba? Ara, nakahingagaw. Hello, may gabi. Hello? Oh, may gabi. Pwede ka distansya action hands, dira. Okay, may gabi. May gabi. Hello, may gabi. May gabi. Pasensya gid ha. Ako na nawag pero ako mamangkot sang pangalan mo. Host on the line gani. Sino gani iniga? Sino gani sa linya? Si Maria Joy ni. Sino ni sa linya ta, ma'am? Sino ngalan mo, ma'am? Hello? Mara Joy Lynn Sumadja, ikaw ni? Hindi. Bata, ini din si mama mo ga. Ihatag tong cellphone kay mama mo ga. Please na. Oh, ara si mama, ara si Maria Joylyn, ara da. Din siya. Why da siya? May gabi. Sino ne? Oo. Ma'am, ara si Maria Joylyn Sumadja. Sino ne? Ma'am, taga-action radyo ni ma'am. Hello? Hello? Ay, sino ni? Sino gani sa linya? Si Sumadjad. Maria Joylyn? Ano ngalan mo, ma'am? Maria Joylyn. Pilyedo? Sumadya. Okay, ina siya ito nagsabat kay ina man? Ang bata ko, sir. May bata ka na. Pilang edad? Ang bata ko, sir. Ikaw. 34. 34. Taga diin gani? Arville. Bakyas, no? Opo, sir. Nag-intra ka din sa promo sa Action Radio sa SAP? Oo, sir. Nag-send ko. Wow, congratulations. Nagdaog ka 500 pesos. Ay, wow. Subo nga gabi. Wow. Duway ka nalipay yung 500. Oo, sir. Kinanglakan. Okay. Sige, pamati kagiman sa Action Radio. Gali. Oo, sir. Wala lang gidugay. Kito na dula man, sir. Kin-off naman. Kito nagkilat gulpi. Nagapamati ka bago lang. Kon, nagapamati ka bago lang. Sinong na, ano bing topic ko bing madumduman mo, be? Anong topiko ko? Ang sa papakot, sir? Hindi, ang topic ko bagugid lang. Bago ko nag-commercial, anong topic ko, abe? Naka-off, sir. Wala lang gidugay, sir. Hindi, before nag-off, di ba ga-monitor ka? Nakapamati ko, sir, sa party lang ko, sir, sa papakot. Why man ko nagpapakot? Ay, salain ko. pero kilala mo ko, hindi. Ano, sir? Kilala mo ko, hindi. First time lang ko, sir, nag-open sir, sa radyo, sir. Kaya bago lang kami radyo. Bago lang ka pa. Pero dugay ka nagapamati, Action Radio. Kaya po lang pamati ko, sir, kung agyan lang, sir. Kung bago lang kami, sir, kabakal radyo, sir mo. Sa lang ko, sir, lanto lang ko sa mga live. Sige. Okay. Dason, ma'am, hindi mo na pag-agyan, ha? Itutok mo na sa Action Radio, ha? Kay para Okay, dason, sir, kung may okay. promo, kami abing agapanghatag kami Gmail, hindi kagid ka-avail sina. Oo. Ayala. Siyempre may mga pamangkot na daan niya mo nga dapat sabton mo na kay hindi man pwede nga pag hatag mo lang dahil di bla. Oo. Gani man, sir. Yes, ti subong kay nakahambal ka ginman nga Action Radio na pamatian mo, may 500 pesos ka na. Wow, thank you, sir. Imagine mo na, ginlabyan mo lang Action Radio, may 500 ka na. Amakon mo na. Congratulations, ha? Sige. Thank you, sir. Tutukan mo Action Radio, di mo na pagsiluhon ha kay daso may promo naman sa lagko na gid ni kag hindi kakasabot mo kanugon sa premium naton. Salamat gid. May gabi. Sige. Sige. Thank you. Action firing line. Kanugon, no? Intindihan taman sitwasyon ta kay nagainulan abi, no? Nagainulan, nagapatay sindi ang aton ang iyang radyo ko, no? Kanugon sang 50 pesos para sa iya, no? Nga load tani to, no? Sige lang, no problem. Balikan ko si si Sir Ernie Anay Abe kung okay ni siya Action Dale. Karon nun ka na lang sa Action Marlon.
Basi si Sir Ernie Pineda, basi okay naman, no? Try naton, Abi, sinimatin. Alas 8:19, Action Firing Line. kasadya man isang tawag-tawag, no? Damalingaw ka ba ni sila? Okay, siya, wala pagid. Ara pagyapon. Sige, si Action Marlon, ang taanay, Action Hensa. Dire kay Action Marlon kita. May gabi lang kay Armando Nabasa Jr., nag-monitor man, Jerry Hiligo, no? Iban nga banwa, pwede ka intra. Oo, around Negros kami. Oo. Romy Agsam, good evening, Action Bry. Kay Kati Vernie, ha? Daisy Tiham Shoshima, naga-monitor man. Jinken, okay, ari na si Action Marlon, hinabiya. Capital Reports. Action Mar, may gabi. Action na Bray, puno pasensya lang kay No Kaulan, nag-o-off pa rin sa No problem. area Subong. Ang ulan ng Sumarang, may harap tayong golfe sa mga bundak la. Mahula-hulaw gawa. Matilha. May kilat kang nag-oob. Kompleto package. Ang ulang Subong. Oo. Anyway, ang balita sa sunod din isang San Carlos, kaya may Action Bray, isang daw survey rin warning ang LGU sa San Carlos City sa mga hindi lang mga Action Bray sa mga COVID positive, kung itaran-taran ng mga tao sa syudad, kay may ara sila sang na monitor kag report kada baton na may pila Action Bray ka mga taong subject wala sa contact tracing. Na ang nagasugid na COVID positive, hindi ang sobray insakto ginasugid nila. Uy. Ang whereabouts kag travel history nila. Amo nga ang teams and contact tracers may mando gikan sa LGU sa San Carlos nga i-further straighten hugton pagidala sa din nga pag-trace sa pinaka mga individual na exposed sa confirmed COVID-19 patients. Isa din sa nagapananguha gid kag nanawagan gid among ila sa nga Emergency Operation Center maiusi man ang San Carlos mo para sa madali sa syudad sa Bacolod. Yes. Ang nagaserve bilang commander amo si Councilor Dr. Welmer Yap. Gin present ining warning ni Yap sa yung patagayon nga IOC meeting nila sa presensya man ni Mayor Rene Agustino. Now, sino man ang mapatutan nagsupak sa saling order ka na Action Bray sang lahi na kadaan mo naging pasargindihon ang kaso nga ila siya nga tubangon amo ning mandatory reporting of notifiable diseases and health events of Public Health Concern Act. Damo nagsumray sa nasampulan ng mga tao. Dari Tabacolod sa iban sa mga lugar sa Negros Occidental. Tinguan din isang San Carlos nga mapatigayon sa Mayo ang contact tracing pananglit yung mayara sang COVID positive. Hindi sila nagsobrang nga matubangan pa rin kaso. Dito ay agamat-amat na ang active cases sang San Carlos City. Mayara ka lang sang 46 sa mga aktibo nga kaso. Kung ining mga subject sa contact tracing nga hindi nila sobrang makita. Kasi isa pa na balasang tunaan nga imbis ining 46 kasi kung madugagan ni sa sunod na adlaw bla wala madila kita pangayo sa pada adlaw nagadugo ang kaso kag parehas masibat nga mga LGU nagapaningwa pa sila sobray nga mga COVID-19 free sa palaabuton. COVID-19 free ang Talisay City ang sobray daw laban-laban gid daw malapot kidila siguro. Pero going back gamalang San Carlos Action Mar, Action Mar, inang ginatawag naton, may nadakpa na man sila nga wala nagsugid gituon, mo sila? Sa nadakpa nagsobray, so far daw ay pasilasan gid report. Bali may nagsugid lang sa ila nga ang COVID positive Action Bray ginosisa bala ang yesterday hatag information di amo. Lain ang mga persona nga ginsugid ya nga close contact ya Action Bray siguro luya man pangapinan tong kilala ya or miyembro sa pamilya ya. Pero tihang balang sobra sang iusik hindi na pwede. Hindi gid amo na. Hindi gid pwede. Okay, isa na sang gida patian rason mo
kung ang kaso sa COVID-19 sa syudad o kung banwa, imbes na magtubo, nagadugang. Isa na sa inasinyak sumalay nga basihan. Ang nagkalamatay sa Singano City Sobray, talalo pang doon, magkamati 23 na nagkalamatay mo. Grabe man, no? Oo, 23 na. Ang Talisay Action Bray, damo-damo man. So far, kung COVID death ang paghahambalan. Pero, ang Talisay City, isa sa mga LGUs diri sa Negros Occidental na may ara sang maayo nga resulta sa kampanya nila against COVID-19. Doka, linong lang ganexon Mar, no? Pero maayo galing resulta. Oo. Damo nagsubray ko, diba, may 27 ka barangay Talisay City. Aha. Naglabot na punto, nagligad nga si Mana, na sa 27 action baray ka barangay, nag-24 ang COVID-19 free. Posilingon na may 3 na lang ka barangay ang may active cases. O ganit yung 3 ka barangay aksubray, isa, 2 kadlaw lang nagligad, may nagbalik naman nga COVID positive. So imbes nga nagtatlo, nagdugang naman ang barangay yung may COVID positive. Pero ang active cases so mga is na lang, no? Makabigapon na double digit 11. As of today nisa. As of November 26, 11. Based sa ilang sa rin pag-monitor sa dalagan sa mga active cases. Hindi ako malabutan Christmas Day, hindi malabutan December 25. Angko nila ng ginahandom nilang zero COVID-19 free city. Badom-doman Action Mar, nagligad to mga binulan nga daw dira pa to naglupok ang tubulang mga bikers to bla nga una nagdamo gid nag-positive dira pero subong tina secure gid nila na manage sila Action Mar na. Correct. Action Mar kay ang third district isa ini sa mga distrito diri sa Negros Occidental nga nag-purchase mo. Yes. So kadwa na sila sobre nga nag-purchase ang tickets against sa COVID-19 una to dismil. Sundan sa another dismil pagid. So kay halos actually sila mga tao sobra dati mangin nalungon naman sa sering virus sabi na ang mga gipatataw nila nga lockdown sa merkado kapila man lockdown ng City Hall part ang sobra isang grabe nga kampanya national sang Talisay. Kag isa pang Talisay kaingod lang sa Bacolod pila man lang nakatikang Talisay na dayon pero tiya mo na mayo gid nga performance Action Mar. Yes, dapat ikatak sobra nga kundi why pa sang na-declare diri nga na COVID-19 free city. Mayara ya COVID-19 free municipality. Yes, amotong DSB. DSB Moises Padilla. Hinubaan. Hinubaan sa mong mayara naman. May nag-positive na mga sumuray. Nanti may nag-inabot mo. Yung mga LSIs, nagligad na simana. Kung matigayon, yung sumuray ang handom, ang manigurong syudad sa Negros Occidental, nga una, nga makadeclare COVID-19 free city. Ini syudad sang Talisay. Mayogid. Maring report gikan sa Kapitolyo Provincial sa Gabundak ya Panolandri. Sa area nat Bation pa diyo? Hindi. Para sa action na firing line, action na Marlon Herboya. Una sa balitaw na sa action sa Bacolod Action Radio. Action firing line. San Carlos, da po na, manobra nyo na nga sagin nyo pakatago-tago na manugid nila kamo sang husto da kay nga once ganing nga sumala ng information ninyo kag magkalaubos bilog mga pamilya positive da, agatdan nyo gid. Hindi na maayad. Kayong gobyerno tagahimo na santikang. Sometimes ang balasolon di pumuluyo. Nginablang mga tig-ulogit. Action firing line. Dapat himuon tagi ng ang aton nga responsibilidad. Nga dapat kung anong pamangkot na isugid-gid. Kaya para man na sa inyo, after all, sino maka-benefit, sino kita tanan? Nga sagi tagid katago-tago inaabi kag suliton ta ining COVID-19 nga virus action hands. Hindi ni makahuluya nga balatian pero why tiyaga pangayo sini? Action firing line. Mas makahuluya ya ang HIV. Kita pong HIV ginawa na nga tago kay nga makuha mo yung HIV kung mayara ka sang sexual intercourse bala sa mga tao yang ara da nagaladlad sa kaugalingon nila. Bayi sa bayi, laki sa laki. Laki sa bayi nga ang mga laki abi bayaran, ang bayi bayaran man do mo na black. Action firing line. Ti ina kahuluya na labi naging kumbana mo abi na may HIV.
Din pamangkot sa asawa da karon din mo na nakuha way man ko yung HIV di meaning dakop mo gid nga si bana mo bisan sin-o lang sakyan niya. Amo nang kahuluya pero yung COVID-19 ginpasahan kasi ni bangod sa droplets lang da or nasapdingan mo siya or ano dang natabo abi hindi kay dapat mahuya nga mapanugid sang imo ko galingon nga ti amo na galing kakatabo si mo. Action firing line. Amo bala nakasimple ti kon padayonon taning sakit tagaw-tago da ati hasta sanot nga sagi kaantos ning COVID-19 nga ini. Action firing line. Ini nga bahin maka-action sa aton nga pagpangalaga dulong sa aton sang life. Tinatawag nilang new normal ang mga aksyong nakasentro sa pagpapahalaga sa kalusugan. Ginagawa natin ang new normal behaviors na ito ngayon upang makaiwas sa COVID-19. Pero kung tutuusin, marami sa mga hakbang na ito ay mga kaugalian na ating natutunan at dapat ginagawa noon pa man. Makakatulong ang mga ito sa pag-iwas sa anumang sakit. Tulad ng paglilinis ng kamay, tinuro sa atin simula pagkabata na maghugas pagdating sa bahay, bago kumain at pagkagamit ng palikuran. Sa panahon ngayon, dapat mas madalas na ang paglilinis ng kamay. Bukod sa paggamit ng tubig at sabon, maaaring gumamit ng alcohol-based hand rub o sanitizer kahit nasan ka man. Kapag naglilinis ng bahay, kailangang mas dalasan. May gabi lang sa kay Joylyn Sumadja, gadula-dula akong signal, thank you gid. Okay. Oo, kaina. Mati kagid Action Radio, ma'am. Ara ni siya Action JM mo, naka-live na siya sa Facebook. Ato nagdaog tabla Action JM, ara ni sa Facebook naka-live nangayo man siya. Hamali gadula-dula signal niya kuno, na. Ari Sumadja to mo no? Na Maria Joylyn, salamat gid. Alex Montesa, Baldavid Luls. Arjen Cuevas. Hi sir, greet ko lang asawa ko da sa Barangay Carolan. Jeneline Cuevas from Barangay 35. Gingging Araman naga-monitor. Okay, taga DSB ni. Si Nanay Bilin Salao Araman sa Barangay Tangob. Ma Teresa de Roque Araman. Sige, salamat sa number mo ma'am. Maria Fe Maravilla. Good evening, Exxon Brian. Always watching your program here sa Palawan. Very informative. God bless. Salamat gid sa inyo. Pag-recognize ta. Sinayda Tumayan. Nay, salamat gid. Nagalantaw subong sa Handumanan, Bacolod. Ralston Zaragoza. Good evening, Exxon Brian. Dira sa RPHS Alihis. Salamat gid. Si Doug Cage Galido sa Barangay Granada. Naga-monitor man. Si Mirare Rilota, naga-monitor man. Aracile Arquilas, watching right now. Aracile Arquilas, Bago City. Salamat gid kag sa number mo. Jerry Hilogo Araman, iban nga banwa pwede ka intra. Amo ni pamangkot ka ina. Armando Nabasa Jr. Romy Agsam, Kativer, salamat gid. Okay. Jiken, abasa ko ng iban ka ina, na? Hasmin Roldan Ravelio, naga-monitor man. Shirley Biligorio, pangamusta sa Igmayaan. Basta mga Biligorio sigurado Don Salvador na, no? Sa Igmayaan. Roy Olaguer Araman, good evening boss Bry, monitor kami di sa Olongapo. Hidlaw man to sa Olongapo ba? Jovan Supe, naga-monitor man. John Cleven Duran, thank you gid sa pag-monitor. Bert Hirapusco Caraballo. Good evening, Sombray. Monitor kami di Huto da Handumanan, Bacolod. Ba kumusta ng inyo alagyan da? Kadaw naging palumpat-lumpat ng mga salakyan nyo da. Si Joe Bats. Hello, Sombray. Greet ko lang akon utod sa Texas na si Josephine Batapa Rice. Grabe, no? Kag si PJ Dekinia. Good morning dito sa ila. Dekinia, may teacher ko sa uda nga si Ma'am Dekinia, taga Barangay Alangilan or Granada sa inyo HS. JC Araman, good evening so Brian, pwede ka mangayo number sa SAP kay ma-intra kami. Salamat gid. Aring number ho. 0963-219-8066. Nan, amo nang number ha. Dula ang live action Bry. Hindi, ara lang kami. Basi imo da, sir, may problema. Walang oso herbs. Brand out naman. Gani man na.
Arico Valencia Bukidnon. Wow, kalayo si mo da ba? Hasmin Roldan Ravillo, greet sa amon kagawad kag kapitan sa barangay 20. Salamat gid ka monitor ba. May sunog to nagliga na sa barangay 20 no. 219-8066. Amo na siya. Oh. Tumpak ang numero. Sige, bukadamo sa nagapinamangkot kung sinong mga ang sa ospital nga masuspinder. Why pa blind item lang na anay daw kuno-kuno malang na kutso-kutso. Si Merly Dolido Magalianes Araman, Bert Hirapusco Caraballo, ang amon dalan pakadto man silingan antos gid mga driver sang mga kabudlayan sa dalan nga lubak-lubak. Sa daw pala mahumanda man, no? Kapila ko na naging video handa, may gani kay na sa pakan man Puro mo na galing, medyo dugay gid matapos. Si Manong E.D. Jones, kalinaw naga-monitor man sa Clark, Pampanga. Happy good evening, Action Brian Morden. Salamat gidra si Monong na sa pag-monitor. Sige, ang iban pangitaon tagid abi. Jose Mongcal Torilla, Araban, Jerthel Humayaw, Action Brian ni nangamuyo nila nga problema para tagaan tas ang Ginoo kasolusyon. Vincent Herba Bulario, Action Brian, good PM, ayo kon mapasar na kag manginlayi ang bill nga criminalizing road rage nga kung sa diin hindi na pwede ang driver nga makapang-away kag makabuyayaw sa pareho niya nga mga driver. Hindi mo galing mapunggan gid no. Nanti kung may amo na ng alay kundi kipot ba katawo. Jean Oisiser Araman naga-monitor. Yodge Nollard Araman. Si Joy nimo Joy Nollard, salamat gid. Juan Mil, salamat gid no sa Victorina Heights. Dennis Richard Tiboromar nag-igrab man di gani sa dungan gid patay man ang puste. Nagasiga man lang dayon. Grabing kilat. George Hira Gargasiran, Gaiman Kulod Action Bray. Tadi ko nakasabato sa kina sir, may load gito siya. Baterisa Diroque, nabasa ko na. Sige. Novi Valencia Subaldo, good evening Action Brian. Greet si Mama Rose Valencia, King Subaldo, Kisha, Lance, Zayan, Matthew, always gid pamati. Thanks gid Action Brian. Salamat. Veronica Santilian Manukan, Action Brian, ano ni Obra ka Sineco man patay siga Obra ka Sineco sanduri sa dumanan. Tiki ga ulan ay. Diri sa amon amo man ga igrab man. Ronnie Villanueva naga-monitor man. Mayang gabi tanan ka good luck sa mga enforcers. God bless. Dejen John na excited na kuno kay okay nabasa ko na kay ina na. All right. Lawaga lang lihog ang action break kay ga loading kay wala gid signal. Okay nabasa ko na kay ina. Jocelyn Song Comedia monitor gid kada gabi. Sige, salamat gid sa inyo no. Alas 8:37 mahuway-huway ko kadali gid lang ha. Sige. Swimming lang gid or honors ng iban? Ah. Sila tanan di puro mas may mga honors na. So pa sila? Wala na ina. Tayo na ro ija. Wala pa sa nabuksan. Buksi lang ari sa likod. Iyo dia. May cellphone kami. Nawi. Ari pa auto na. Ginapasalamatan kung gid ang tanan-tanan nga katapos ang Action Radio kag ang nag-offer sa sindi nga promo sa ERP. Kay
kay para sa ila nakatigayon ang amon mga nasolusyonan gid ang amon problema sa amon bata. Madam, salamat sa inyo tanan-tanan na binigyan sa mahal nga Dios ng gintandog gid ang amon na problema. Good like Mayo lang gani kay upod kami sa pakaisa ko bala sa boarding house na mo na gisakop gud nila ko sang pagkaon mo natin makapian-pian. Di mayo hindi gid mayo pamagudlayan. Oo. Allowance mo lang yun na wala ka man nagreklamo, wala ka man ano nga 300 pesos, iba niya timiara gid sila ina. Wala man kay ano ging gusto ko nga digto ko bala mas kila kay amo to ang namian ko nga school. Ano mo lang i-endure lang kay sa dason ma-pay out kinatanan nga. Ano ginang pinakagusto mo mangin ka sa uli? Mangin teacher, gid science teacher ang ginang gusto. Science gid ang favorite mo nga subject. Subo nga modular class, kamusta ka mo? Kamusta ka? Nang okay man lang. Nang una-una yung first 2 weeks bala nang amugin na nang dumabala, amugin lang ka unfair gid sa sitwasyon. Pero sing nagdugay naman naka-adapt ka na kag nakabaton mo na yung mga sitwasyon. Amo na nang okay naman nang naka-adapt ka na sa situation nang mayo na gid ang nang hindi ka nagawa mag-struggle gid na. Sa inyo nga part nga daw wala iya mayo nga cellphone, mag-sense ng anong kabudlay, anong budlay gid, anong sitwasyon man? Nang kabudlay kay mabalaan mo gid jab lang nga nga do ka unfair bala sang amo ni nga sistema nga ang education nang hindi na bala nang do may barrier bala ang maka lang gid ang may ara lang gid resources nang dason nang maanan mo nga ang iban mga classmate kay hindi sa mga discussion ikaw ya hindi dason answer ka lang module nga wala ka lang ikabalo kung paano anseran na. So that leads you nga nabalaan mong ARB 4 pace. Paano mo nabalaan? Nang nabatian ko sa radyo gid nang October. Basta nagsulat ko din pagkagabi dason nagin nabalang ko danay ni Leona nga nasulat pa lang hindi ako tanay kinahuya ko yan kuya ko sa mga amo na bala siling sa akon na sige na bala ng opportunity na amo to nagsulat ko dayon dason si gabi ko patugin sulat kay mas namin ba kung gabi kay ikaw lang isa wala makaano na dason na mo na nangingita ko sa may yung picture na Tinatawag nilang new normal ang mga aksyong nakasentro sa pagpapahalaga sa kalusugan. Ginagawa natin ang new normal behaviors na ito ngayon upang makaiwas sa COVID-19. Pero kung tutuusin, marami sa mga hakbang na ito ay mga kaugalian na ating natutunan at dapat ginagawa noon pa man. Makakatulong ang mga ito sa pag-iwas sa anumang sakit. Tulad ng paglilinis ng kamay, tinuro sa atin simula pagkabata na maghugas pagdating sa bahay, bago kumain at pagkagamit ng palikuran. Sa panahon ngayon, dapat mas madalas na ang paglilinis ng kamay. Bukod sa paggamit ng tubig at sabon, maaaring gumamit ng alcohol-based hand rub o sanitizer kahit nasan ka man. Kapag naglilinis ng bahay, kailangang mas dalasan ang pag-disinfect ng mga bagay na palaging hinahawakan. Makakagawa ng pang-disinfect gamit ang ordinaryong bleach na panglaba. Maghanda ng isang parte ng bleach at ihalo ito. Sige, tawagan ta this time Action Day la si Sir Ernie Pineda. Good evening, Action Bright. Tamyaw ko lang Inday Christine Joy Navarte nga bata ko nagatamyaw Papa ya Danroy sang barangay Yubo monitor gid sila permi. God bless ko na sa inyo manda. Good evening Action Bright, tamyaw ko lang Jodima Victor Bikbik kag Banihit family nga naga-monitor si Buka sang Purok Masinadyahon barangay Pahanukoy. Sige. Last 8:43 sa aton sini nga pagpangalagad mga kaaksyon. Dali gid lang ha. Online sa firing line. Gamay lang ni ako na. We have on the line Sir Ernie Pineda, ang Executive Assistant diri sa Bacolod. Kag siya ni subong nagabira-bira gid papatigayon sa pagpang swab test ng mga vulnerable personality sa Bacolod sa COVID-19. Sir, good evening. Mayong gabi man na Action Bright, no? Pagsaga pamati sa mga programa, mayong gabi gid sa inyong tanan. Lain gid man kon sikat, no? Kay
Wala toon. Sir, gamay lang. Sa Sabado na ang swab test ng mga motorcycle food deliveries naton. Oo, kaya natapas naman natin nga na panaugan ang mga mga kompanya nga nagapatigayon sining ng food deliveries o kung mga riders nila, no? May ara kita action, Bri, nga mga pulo ka mga ka mga kompanya nga nagapatigayon gali sini. Kada kung based sa ilang nga gin-submit nga mga regular nila nga mga empleyado, may ara gali mga 579, no? At sa regular, no? Nila nga empleyado nga nga amo ni ang ilang obra, no? Ang pag-deliver sa mga pagkaon sa door to door, no? So sa mga panimalay kag sa mga opisina. I see. Paano naton, sir, naglabot sa point nga pati sila madala sining swab test nga ni, sir? Nakita na to, no, nga vulnerable gali ini mga tao tungod kay lain-lain yung mga balay, kag lain-lain yung mga opisina ang ginakantuan nila kag deliveran sini nga mga pagkaon nga gina-order sa ila. Kwarta pa. So sa isa ka adlaw, sila man gali ka pamalay ang mga saylo-sayluhan nila. Yes. Kani nga kita naton nga hindi lang gali ang vendors, no, ang daw vulnerable sa sini COVID nya virus. So that's why nga nalabutan sang EOC nga i-consider sila nga vulnerable for COVID. That's why nga tinangman ka-undergo sila sa surveillance testing, no? Kag kabalo ka kung surveillance testing nga ang ilang pag-deliver sining pagkaon daw hindi iya ma-hamper mo kay nga pagkatapos nila sang swab, pwede na sila ya maka-deliver liwat, no? Kung makalakat na pag ubra liwat pagkatapos, no? Swab and go lang. Okay. Ang ining approach nga ini, amo ni siya ang full testing, no? Kuno nabala naton nga may ara nga niya ang una sinada ang black close contact. Kinahanglan i-swab kagid mandatory na siya nga kinahanglan ma-swab din na siya ang close contact, no? Okay. Kag pagkatapos galing sang swab, kinahanglan i-quarantine. So, ikaduha, amo ni naman iya ang mga symptomatic, no? Nasa diin, nablang pa-admit hospital, ang mga may nabatyag na, nga nagakadto sa aton mga brew center, no? Kag mapacheck up. Kag kung may balang yan sa aton ng doktor, sa ilang pag-analisar, nga ining pasyente abi kinahanglanon nga iswab ipaswab gid na kag dayon ginapapuli kay quarantine sila. Okay. Ang kinalain sang kining surveillance testing naton nga ang approach naton is full testing. So ang full testing gina-group na saya. Okay. Nga sa diin itingubon sila ya kuan sang testing. Tapos pagkatapos testing nila lakat na sila dayon balik sila sa obra kay hindi man sila hindi pa man gid na sila nga close nila mo nga may dayon pagkatapos swab lakat na dayon pag abot galing sa tiyempo nga mabalaan na magwa na biyang result nga positive sila. That is the time nga i-isolate na sila, no? I see. Pero ang ila upod ya, pabilin sa pagtrabaho nila. Pero kung may isa sila ka quarter, ilay sila quarter, inang isa lang sila daga sinilner, so kundungan man sila gin swab, ikinanglan disinfect lang na ang lugar. Dayon pagkatapos disinfection, kundungan man sila. Dayon pwede na sila demanduat ka balik, no? Amo nang bintaha na sa aton nga mga food delivery drivers nga mapa-undergo sa sining swab test, no? Upon full testing. So ang kanami sin kay libre mo. Libre. Kay kabalo kita kung magpa-swab ka subong hindi ka basta mo. For 5 to 5,000.
O termak mo, yadi pa man sa ila. Yes. Ang ginsalbar nila, ang ginadeliveran na sa pagkaon, nga kung in kaso carrier sila sa virus, hindi na maglapta, hindi na magkanto sa mga panimalay, nga ginapangkantuan nila. Yes. Kag ang pinaka importante, nga nga ang naproteksyonan pagid nila, hindi lang nila na consumer, kundi ang panimalay. Yes, correct. Kag ang malapit nga mga tao sa ila, nga sabihin nga gina-istoryan nila permi. Okay. So, protection, no? Kag protection sa pamilya, sa community, kag sa mga customer nila. Pero sir, sa mga pamangkot nyo, sining pulo ka ba kompanya nga yari sa Bacolod, nakapamangkot ka mo kung may ara na nga nag-positive sa ila nga mga food delivers, abi naka-check abi before nga nagbatsyagid, may symptomatic gid? So, pa sa ginastorya naton sa mga managers nga ini, sa pulo ka managers, daw wala pa sa may nagsugid sa aton nga may ara nagpositive, no? Mayo. Kaya basi wala man sila undergo sa swab test kung ining surveillance testing. Yes. The reason why man kanyan bapusin ko pasalamat man kanika mo kay ini ikandak ng syudad nga libre. No, ginpalingoan niya ma-undergo ina sa testing pero libre ya. Bisan rapid test why sila sir nakadihon sini kay do gina-oblige man ang every company nga mag-rapid test ilang empleyado so that pabalaan kung may mikrobyo sila o may virus sila. So sa ini pa pag-renewal pa siguro sa mga kuan nila sa mga business permit nila. Okay. There is why ganin nga ang nagkuha naton ang BPLO naton ang Bacolod Permit and Licensing Office naga-amo ni ang contact sa ila kaya nangatag sa aton ining mga landline kag contact numbers nila kaya ang pangalan sa mga kumpanya nga ni kag ang managers ang BPLO naton. Nga ginfollow up lang naton yung buligan nga mapatigayon ini kag para man maubrahan order no kay kun hindi do presto bala sa aton nga mga vendors nga daw ginutok no nga pormiro ginaway pa kita sa ulihi galing nga nakita balaan sa mga vendors okay man nga para man ni sa ila kag protection sa ila yes so nagsalaka lang sila tapos rally nagsalaka sila kay mga paswab. Aring mga nakita nila importansya. Yes, aring mga pamangkot nagligad kundi mga last month nagwa na ng information for them. May nakaistorya kita if in case ginman one of them be nagpositive. Syempre ara man nagyapon sir ang bayanihan nga ginahimo sang city nga pag-provide sang kinahanglanon sang family nilang affected sini. Yes, ang nagpositive idalon sa isolation center dito pakaunon to sa manamit pagkaon. Wow, mo na Okay namin magluto ang aton taga DSD. Ay prepara sa pagkaon. Kag ang pamilya buta tagaan ginaya sang food assistant. Mayo gid. Amo nang isa sa mga ginapamangkot nila mo so ano na lang bi karon bi? Kung mag-positive kami, ang pamilya namon tisling ko may assistance niyang city nga gina-provide dira para lang gid dira. Oo, tagaan gid sila food assistance. Kasi ang nami bala action bright, kaya nga ang pandemic nagatabo ni siya every century sa nagligan lang century nang natabo kag subong naman. So kalawig sang timpo no. Kag ang lain kay pagkaabot ba sa kapuhan mo kung nagaistorya ka parte sa pandemic basi bala ipamangkot ka lolo ano ang gatabo ano ang imo nang enroll no sang kinang pagkatabo nga na. Kung hindi ka magkooperar konsensyahon ka man nga why kaya nagkooperar. So ang ginaayo lang namon diri sa EOC, diri sa City Government ng Bacolod, magkooperar lang. Kay action by kakapoy tangsidla sa obra nato no. Sisalingan na assign kita as head ng cluster sa extraction. Daw adlaw niya daw wala kita pahuway no. Sige lang kay may turnout ginapila kadlaw, maayo gid yung turnout sila pila kadlaw, mabuta lang. Gani, kaya mo na amo na gani nga kun gusto kung naluoy na gid lang sila sang ining mga member sang EOC ang kapatigayon sini sabay patani magkooperar na lang. Yes. Kay ang number one gida nga kung hindi naton ma-extract ang mga positive nga mga patients nga ara sa area pati kuya pagasunod nga adlaw damo naman ang positive. Correct gid. Kay manotis na namo na survive bala sa pagwa sang line list
once gani madelay lang gani ang extraction, sigurado kami sulod yung nadlaw, damo naman Positive ang mapulos. I see. Damo naman, oo. Anyways, So, good luck sir sa Saturday. Kabay pa nga wala sa mga resistance diri. Way isang resist abe kag buligan sang company nila. Di mayo gid nga anyways, mayo gid ni, no? So next sini sir, anong plano nyo? Ano naman tong plano mo ang mga taga-Bitaw ang i-swab test ninyo, mga traffic enforcers? may ara kita proposal nga kinanglan every weekend, kinanglan may sektor nga maka-undergo sa sining surveillance testing. So isa ka mga prospect naton nga kay sila kung sila sa sa tao expose sila sa mga drivers, expose sila sa street. So mas namigid nga aton nga mga Bacolod Traffic Authority Office so mga traffic enforcers naton maka-undergo sa surveillance testing ini. Kaya even ang ilang mga personnel and staff nga ara sa opisina. Kasi siyempre ang mga personnel, mga traffic enforcer nato makadtog na sa opisina mo. Yes, correct na. So kinanglan tanan at least sila nalimpyuhan naton kumbaga. Sir, lastly sir lastly na lang kay time ko medyo kwanggi ko grabe ng consume ko. Pila kay bilog ang taga-traffic enforcer? Amo lang ng last year, pila sila ang kabilog mostly? Actually, kagina sa hapon, nag-istoryanay kami ni Colonel Sibuchi. Ang total numbers ng personnel nga ara sa iya, pati ang traffic enforcer, nagatotal ini sang 426. No, 426. Okay. Sige, good balikan ta na dula na si sir, no? Anyways, last na lang ato na lang panugyan niya kayong oras ko, medyo gamay na gid man lang, no? Pasensya gid. Gamay sir okay dali gid lang okay sir lastly imo sini panugyan sa mga i-swab test tining mga palabuton sir. Kabay pa nga nakapamati gid sila, kabay pa nga natandog man naton sila, kag kabay pa nga mag-cooperar gid sila kag para nga pag-abot sa tiempo nga naglipas ini nga pandemic may role man sila nga na-contribute, no? May role man sila nga na-contribute ting matugid nila sa ilang mga kapuhan kung nag-ano sila sang kimpo nga natabo ini. Yes. With that, sir, salamat. Mabuhay ka, sir, kag tiya mo na. Mailang ang pagtulok-tulok sa mga kilala ta sa imo, no? Thank you, good sir. Thank you, good Brian. Yes, sir. Action Firing Line. Anyways, last 8:56 at after sa Saturday, next week naman may ara naman sang bag-o naman nga ipang swab test na. Preparar dang iban mga ka-action. Anyways, balik kita dugay-dugay. Objective, balanced discussion, fearless comments. Action Firing Line. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita ang dala, inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat isa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hiyadang pilihan. Padayon Aksyon radyo. Bacolod nun kag Negros sa nun,
kapian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karun kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampiligan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sansan anong nagkahintangan. Responsable na pagbalita, pagdahil na ipalak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may daya pagpalangga. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Hindi pa rin natatapos ang laban natin sa COVID-19. At sa labang ito, isa sa pinakamahalagang armas natin ang tamang impormasyon. Importanteng maalam tayo kung paano ba natin mababawasan ang tsansang mahawaan tayo ng COVID-19. Pero, ano nga ba ang alam natin ngayon tungkol sa pagkalat ng COVID-19? Base sa kasalukuyang pag-aaral, ang COVID-19 ay sumasama sa droplets sa tuwing may umuubo, bumabahing, kumakain, nagsasalita, o kahit sa paghinga. Kadalasan, hindi natin namamalayan ang pagtalsik ng mga droplets na ito dahil hindi sila nakikita. Ano naman ang magagawa natin para maibaba ang exposure natin o tsansang magka-COVID? Kailangan nating maibaba ang exposure mula sa virus tuwing nakikipagsalamuha tayo sa iba. Isa sa pinakamainam na tool ang face mask upang mabawasan ang ating exposure at ang pagkalat ng COVID-19. Kaya naman, face mask ang bida topic natin for today. Binabawasan ng mask ang tsansang makahawa at makapanghawa tayo sa ibang tao. Ayon sa current studies, kaya nitong bawasan ang ating risk of infection ng 67%. Ngayon, napakadami ng face mask na available para sa atin. Ika nga options, options, options. So, how do you get to decide which one to use? I-ready ang inyong mga phone at i-screenshot ang mga comparison na ito ng iba't ibang mask.
Ngayon, alam na natin na maaari tayong gumamit ng cloth mask. Alalahanin po na hindi pwedeng i-side A at side B ang cloth mask. Labhan ito araw-araw gamit ang maligamgam na tubig, detergent at bleach. Para naman po sa mga medical or surgical mask, tandaan na hindi ito maaaring i-recycle. Itapon na ito pag madumi na, basa na o gamit na. Samantala, ilaan naman po natin ang mga N95 mask para sa ating mga healthcare workers na patuloy na nakikipaglaban sa COVID-19. Huwag din po natin kalimutan na hindi natin nirerekomenda ang paggamit ng N95 respirators with valve. Habang kaya nitong protektahan ka sa virus, hindi naman ito mapoprotektahan ang mga tao sa paligid mo, lalo na kung may sakit ka. Of course, face masks are not enough to protect us. It should still be coupled with other preventive measures. According to studies, kung magsuot ka lang ng mask at didistansya ng at least 1 metrong layo sa... Maing kabilang sa kay Tagabaj, Corazon Padernal Palma. Ang ibang di ko malambot, pasensya, gina na. Upod sa bukas nga puwersa sa Action Radio News Team, standby karon sa Action Night Patrol. Ini naman sa Action Brian, more than kapasalamat, gid, maghilibati tabuas sa pamangyapon nga istasyon kag oras. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Action Radio. Good night, God bless. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio.